baybay ang ginapangita niyo subong nga summer. Ari ang pila lang sa mga beach nga nami paliguan kag dalan sang mga bisita. First drop ta, beach and nature trip in one island. Maka-enjoy ka na paligo sa matinlo, matinaw, kag hindi crowded nga beach. May mga matun-an ka pa nga mga bagay sa pag-preserve sa nature. Halin sa barangay Bulata sa Kawayan, masakay ka lang sa bangka. Malabot mo na ang Danhugan Island, isa ka marine and wildlife reserve. Pakadto pa lang sa isla, maapresyar mo na ang katinaw sang baybay. Paglabot mo sa Danhugan Island, may tour guide nga pwede maglibot sa imo sa isla kay hindi lang ini basta-basta nga baybay ang sarang mo ma-enjoy diri. May nari-sari nga mga wildlife nga hindi lang sa tubig ang sarang makit-an diri. Pero syempre, isa sa mga ginapabugal diri amo ang marine wildlife. May ginatawag diri sila sa isla nga Turtle Beach, kayang ining area ginapangitlugan sa mga sea turtles kag diri nagasugod ang ilang nga kabuhi. Kag syempre, matahum ang beach, pwede mo i-enjoy ang nagkalain-lain nga mga area sa palibot sang isla para mag-swimming kag isaman ini ka diving site. May mga packages sila para sa day tour kag overnight diri. Mag-contact lang sa ilang nga Facebook page. Speaking of diving, nakaibalo ko mo bala nga ang Carbon Reef sa Sagay City, hindi ilang isa ka sandbar. Pwede ka naman mag-diving diri for more adventure. Basta gani summer na, nagatahom pagid ang Carbon Reef. Mas nagabutlak ang pagkaputi sang balas, mas nagatahom ang kolor sang tubig ko nagakaigo sang init sang adlaw. Wala labot nga maka-enjoy ka sa swimming sa beach kag bulad sa init. Pwede ka man maka-diving and snorkeling. May train sila nga mga divers para mag-assist sa imo. Mga giant clams kag nagkalain-lain nga mga species ng isda ang sarang makit-an sa idalom sang dagat. After mo swim and dive, mas ma-enjoy mo pagid ang kan-anay sang ginapabugal nga mga seafood sang Sagay. Pwede ka magpaluto nga daan sa mga locals, bugana sa nanari-sari nga mga seafood ang baybayon sang Sagay, gani fresh nga seafood ang ipreparar nila para sa imo. Sa katupad lang sang Sagay, may mga tago nga mga beach resort sa Escalante City naman. Isa na diri ang nalabutan namon ang Ramarro Gold Beach Resort. Sa 20 pesos, amo na sinang itsura sa beach resort nga pwede mo ma-enjoy. Diri lang ini sa may Barangay Rizal. Nagaidas lang ang mga resort kag isa na diri ining Ramarro Gold Beach Resort. Malinong, matawhay kag mabugnaw. Maparking ka lang sa ibabaw, manaog lang sa idalom kag nagapangilay na sa imo ang malaba nga shoreline.
Ang nami diri kaya ilang nga mga cottages ara sa idalom sa mga puno sang kahoy gani mabugnaw bisantig ilinit. May area nga may mga mangroves. Mala postcard ang view sang baybay, nagaagaw-agaw gold ang kolor sang balas diri. Gani gitawag ini nga Rama Raw Gold. Kabalo ka mo bala, may mga nagapangayaw pa diri sang una kag nagapangkutkot sa pinsar nga may gold nga nahalubong diri. Pero ang matutuod nga treasure diri, amo ang ilang nga dagat. Halin sa Escalante City, lumpata pabanwasang hinubaan. Popular ining ginatawag nila nga ubong cave, may dry kag wet cave sa higad lang sang baybay. May white sand beach nga napatungan sang duha ka mga cave. So basically, hindi lang baybay diri ang pwede mo ma-enjoy. Pwede ka man maka-adventure sa mga kuweba. Diri ini sa may ubong Paradise Beach Resort and Campsite sa may barangay Bakuyangan. May cottages nga for the day, may pang overnight kag, pwede mag-pitch sa tent. Gikan sa ibabaw, makita na nga nagaagaw-agaw blue ka green ang tubig. May mga tour guide nga makalibot sa imo sa mga cave. Sa dry cave, daw alingagag sang tawo ang ginasudlan mo, lantawa balahon. Ang guluwaan naman sa kuweba, daw isda ang shape, sa piyak naman, the wolf. Ang wet cave naman ako ng basa nga kuweba, literally, naga-green ang tubig sa sulod. Imagine, maligo ka sa tubig dagat pero may atop kaya kay ara kaya sa cave. Daw may lagoon lang sa sulod. I'm feeling like a calling, good I feel the sun. Siyempre, kung beach ang ginapangita mo, kag beach ang istoryahan ta, kadamo sina sa Sipalay City. Pili ka lang kung ano nga kolor sang balas ang trip mo. White sand o kung gaagaw-agaw brown nga daw kalamay nga pula. Ini ang bugal sang Sipalay. Ang matahom nila nga mga beach, Poblacion Beach pa lang, sapat na. Pero depende naman sa imo nga trip kung diin ka diri nga area maligo. Kung trip mo pag dyan magtabok sa isla, may ginatawag pag diri nga Turtle Island. Tawhay pag idyakag. Kanami sang paliliguan sang baybay. Bangka ride lang halin sa may Sipalay City. Kag, amo na sini katahom sang beach nga imo ma-enjoy. Pila lang ini sa mga beach nga pwede mapabugal sang Negros. Ikaw na lang pili kung diin diri ang swak sa trip mo. Sige lang sa pagpanglugayawon. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng.